Tilayo man da sa no sulod. Tainaw sang balay na dablaw may Nagapanglumo sa karon si Gami Cagayaw, 59 anyos, matapos nasunog ang iyang bank house sa barangay Hibawan Sur, Mandurriao, Iloilo City, gabi sa Marso 11. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Gami Cagayaw, isa ka contractor sa Gama Construction and Maya Sales and Services, ginpayag sinala City sa nasambit nga adlaw, nakibot na ini sa mga nagasinggitan nga mga tawo nga nasunog na ang iyang bank house. Sunod pa kay Cagayaw, mga construction supply ang yara sa sulod sa bodega, kaangay sa concrete epoxy, makina nga ginapang spray sa dalan, kagiban pa. Genpayag pa sini, sang hapon mayara ini sa mga tinawo apang pagpatak na sang kasisidmon, wala na diri sang tao tungod nagtrabaho na ang mga ini sa iya nga proyekto. Sunod pa kay Cagayaw, sa mga materyales rin nga nasunog, yara sa ginabanta masobra tunga sa milyon ang halit nga ginbilin. Di ko lang makompute kasi may machine ko da mo. Daw machine ko da nga sa epoxy, wala sa kang epoxy. Sa machine ko siguro tunga lang siguro sa milyon yara guro. Hindi pa sa karon madeterminar kung ano ang gintunaan sang kalayo, samtang sa piyak sini yaman ginpahayag nga ang pagpasalamat sa mahal nga Ginoo nga wala sang may napinasa no kung napatay sa sunog. Kag sa bahay naman sa Bureau of Fire Protection, ila pa nga ginahibalo ko na nogit ang rason sa kalayo kag lakip na sa nga halit nga ginbilin sang sunog. Balita nagikan sa Distrito San Mandurriao, ako naman si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.